The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Ginalauman nga magasangkag pang sektor sang business process outsourcing kon BPO kag data center investment sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Inikasunod sang ginapatigay nga 49th meeting sang high-level task force on ASEAN economic integration diri sa Iloilo City. Sino kay Department of Trade and Industry Under Secretary Alan Jepti, ini ang ginalantaw nga maayo nga madulot sang pagduso sang Pilipinas sang isa ka mas mapag-on nga digital economy framework sa bilog nga Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Pahayag niya, paagi sa ginisa nga digital policy environment, mas maengganyo ang mas madamo nga foreign nga mga kompanya nga magtukod sang operasyon sa Iloilo. Magluwas sa digital integration, ginaduso man sang ASEAN ang pagpasangkad sang merkado paagi sa mga kasugtanan sa free trade. Ginalauman nga magabukas ini isang panibago nga oportunidad para sa mga lokal nga mga exporter sa Western Visayas. Ang pagsinapol sang high-level task force nga nagsugod sang Pebrero 25 kag magatakop subong ang Pebrero 27, nagatuyo nga pasaniyugon pa ang mga kasugtanan nga pang-ekonomiya kag talupangdon ang mga pagpanghangkat sa madasig nga pag-umwad sang digital kag service sector. A good opportunity for Iloilo to show that it can be an excellent arm for investments in e-sectors such as IDBPM, for example. How to move forward with the various engagement sa with external partners. So sa ating mga kababayan dito, for you to appreciate the value being given by our ASEAN engagement, our trade agreements are being forged through the ASEAN platform. We have a lot of trade agreements that we have negotiated not only among ASEAN member states, but other external partners like China, Japan, Korea, India, Australia, and New Zealand. And this has given a lot of opportunities for our businesses, exporters, so that they can export their products to these countries duty-free. Si Department of Trade and Industry Under Secretary Alan Jepti.